Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Okay, mayong hapon naman sa itong sa mga palangga ng mga tagpalamati. Yes, mayong hapon sa inyo tanan. Welcome sa itong lunas ng edisyon sa This is My Life, lunas na lunas, Lydia Tita Wilma, Oktobre 12 tuig 2020. Ang ito na papangamusta sa inyo tanan, ano na kamo kahapon, Domingo, anong inyo sa mga activity, anong nagkalahanabo, bala may mga development sa inyo sa mga sakripisyohan ay Tita Wilma, okay lang kami sa gihapon, padayon kami nga nagaupod sa pagpasigaway sa pandemic ining COVID-19 sa karon. Kay na, siyempre, medyo masulusadya sa itong sa mga basketball fanatics kasi Game 6 na kayo na sa NBA Finals, diba? So, congratulations man sa mga nagdaong pasensya, sa mga nagkalapyerde. Okay lang, batunon ka lang ang kapiyabdihan, kung napiyabdigid man. Sadya-sadya lang, divert sa nakadali, ang aton man away, batok sa coronavirus ngayon. Di ba, Tita Wilma? Pero ang adlaw nagaligad, nga aton oras nagalakap, kag hindi ginaton malikawan. Nga nagalapit na, nga matapos ang bulan sang Oktobre, sulod na naman Nobyembre, pagkatapos Disyembre, gani sa itong Christmas countdown, hindi ginaton manigar, hindi tagid mapangindian, nga nagamat-amat na, no? Sa itong Christmas countdown, may 74 na lang kaadlaw na bilin, antes ang Disyembre 25, Christmas Day, kag 81 kaadlaw na lang ang nabilin, kag Enero 1, 2021 na, New Year's Day na. Sabay pa, napadayon naton, kay ginapangamunyo, kay ginapangabayman sa mahal nga Diyos, nga ipabatsyag man sa ito ng Espiritu sa Paswa, kagang pagbago sa itong kabuhi. Di ba? Sigihon ka na iyak ka, di ba, Tita Wilma? Ay, huo, kay kung ng tawon bala naton, ang gamay ng gid nga sa karon, no?
makita naton bisan paano, bisan pigado, bisan among kapiot ang aton subong ang aton mga kauturan niya padayon sa pagpasigawa, padayon niya sa pag-amat-amat sa pagkumpuni sa ilang mga Christmas lights. Tita Wilma, kuwan lang ni ining amo pa ni sa nakaligad, no? Daan pa ni. Importante kasi kung may mag-igpat-igpat lang sa aton balay, happy na tana. Amo na lang naman hambal mo para at least bisan paano makasiling ka, ay Paskwa na gidman. Kaya makahambal ka sa pinsan mo, kag balitsagon mo, tayo ni Ginoo, may Paskwa man para sa amon tanan. May bagong tuig man nga matawan, kag maghagan-hagan na gin, kag matapos na yung tanan, kag makahulag na kami tanan. Diba? Oo, Tita Wilma. Sa nahambal naman natin, gamay lang din yung update, Tita Wilma, no? Sa nahambal na natin, sa mga Miami Heat fans, pasensya lang yun. Kaya nung na kay nagdaog karon iya ang nagdaog iya ang LA Lakers, Los Angeles Lakers, versus sa Miami Heat. Pilat pa ina ang score sa nahambal na naton. 106-96. Okay. Pero si LeBron James, di ba? Si LeBron James, amo ang napilian, liwat siya, naging kilala niya most valuable player, siya sa liwat ang MVP para sa bag-ulang din natapos nga 2020 NBA Finals. Matapos nga magkuha sa Los Angeles ang ika-17 championship batok sa Miami Heat. Okay. So, buot silingon, ini na ika-apat nga MVP distinction sa basketballista nga sa LeBron James sa sulod kang apat na ka-championship run. Pero antes man sini, nahimo man niya na upod ang Miami. Yes, nakaupod man niya sa way ang Miami sa 2012 to 2013 mo. Kag yes, nag-ara man siya sa Cleveland Cavaliers sa 2016. Yes. Kaya ang hambal ni gani sa team owner, sa ilang team owner niya si Jenny Buseling niya, it means a lot to represent this franchise. So yeah, I wanted to put this franchise back where it belongs. So yeah, amo nang iya sinigin pahayag. Yeah, for me to be a part of such a historical franchise is an unbelievable feeling. Nada hindi mapatihan nga balitsagon tali mangin kabahin ka sang makasaysay nga franchise nga ini. So natabuin na matapos man nga nagdaog ang ila sa team, batok sa Heat sa Game 6. Silang score tawi sa liwat 106-96 asadya sa Jaman. Kadungan man sa pag-angko ni LeBron James ang triple-double nga ginatawag nila. Ang triple-double, amo nang siling nila nga by points, rebounds, and assists, tagda 2 digits mo, naka 28 points sa LeBron James. May 14 rebounds siya. Then may 10 assists pa siya. Diba? Siling panganin ni James, ginhimo nila ang pagpangabudlay para nga malabot ang putok-putokan sa kadalagan karon nga adlaw. Ilabi nang gusto nila nga maangkon pagid ang respeto sa patagsang basketball. Ngiti hindi man malikawan, pero abi ninyo bala hindi man malikawan sa diri sa aton sa Pilipinas. Nag-react man to si presidential spokesperson na Rocky Pro, di ba? Ginmini niya ang kaugalingon di ba sa ginmin niya ang natungod sa pagkadaog sa team ni James. So siling gani ni Rocky, siling niya pasensya ka na Jimmy Butler niya bawi ka lang next season. Siling niya na bawi ka lang next season. Siling hashtag Lakers Nation mo ginambal niya, pero ginimo na ni Rocky. May tapos niya, ginsakyan man sa nagkalanglain nga mga memes, ginhimo sa netizens, angot siling mga controversial niya nga mga pictures dito sa Boracay kaupod man sa coronavirus disease or COVID-19 pandemic sa panahon sina. Pero bisan anong kinaburigal kay ina sa patagsang basketball, sa tutuod lang, bisan anong kinaburigal kay ina sa basketball, nagkinaburigal man to sa bahin sa Quezon City Sports Club, di ba? Bawho, ay, sa kamara ba lang, nagkakitabo ba lang? Hindi na ito na maintindihan, gid. No, nga daw, hindi man maghalin si House Speaker Alan Peter Cayetano
Kaya asa nagpatunga, di ba? Asa na nagpatunga si Presidente Rodrigo sa ilaway ni Velasco. Ara, kasi ginbutuhan kaina na kinanglan mabakante ang posisyon. 186 iya ka mga kongresista na pabor, bakantihon ang posisyon. Tiara karon. Hindi nanumpa iya si Marinduque, Representative Lord Alan Velasco. Sugot silingon, ginpahalin na bilang House Speaker si Tagig Representative Alan Peter Cayetano. Nagbulok si Marinduque Representative Lord Alan Velasco. Inakasunod sa stasyon sa itong mga kongresista yung panghambal ni Tita Wilma sa Quezon City Sports Club. Kaya sa buto to nga 186, ng 186 nagbuto na sila yes. Nga magpungko si Velasco bilang leader sa Kamara. So, 151 votes yun lang sa mga kongresista ang kinahanglan mo, no? Para nga mapili ang bag-o nga pinuno sa manubo nga panalgan sa Kongreso. Ang resulta, ano gani? Ang resulta, kurdita. No? Nakurdita ang speakership ni Cayetano. May tapos na timprano pa naging suspend ang sesyon sa Kamara last week. Samtang yara iya sa panahon sa debate sa proposed national budget na 4.5 trillion pesos para sa tuig 2021. Kasi sharing agreements ito nga nila ni Cayetano kag Velasco and na this October. Kaya daw kabudlay kay Cayetano kung pahinon mo. Kabaluman ta nga sa meeting sa Malacanang, pila ka semana na ito nakaligan, dito man na-mention nga ginkasugtan sa tubang mismo ni Presidente Rodrigo Duterte nga magpungko, no? Magpungko si Velasco October 14 bilang speaker. Pero tungod sa pag-suspend sa sesyon, timprano pa. Na-delay ina. So, gin-suspend pagkatapos natin, kundi anong gwa karon. So, ang aton subong House Speaker, amo si Marinduque Representative Lord Alan Velasco. Okay. So, ina lang ang aton sinipilaman sa mga update, ha? Mahatag sa inyo sa siniya nga hapon. Hindi. Kay ang aton mga kauturan ni Bala, sa aton mga palangga nga mga kagpalamati, ang mga ara sa ilang mga radyo, no? Ara sa ila sini mga radyo nag-upod sa iton sa 684, magluwas pa yun sina Tita Wilma, sa iton man Facebook page, Action Radio Bacolod, na kay syempre, ara man iba nato ng mga kauturan, nag-open man, nga nagalantaw sa iton mga balita from news center, ara nga na-post sa iton sa website sa www.actionradiobacolod.com.ph. Sa din makita dira ang tanan-tanan nga mga natipon nga mga balita sa Action Radio Bacolod News Center adlaw-adlaw. Di ba, Tito Wilma? Yes, balita diri sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, region, sa bugos nga rehiyon, Western Visayas, sa bugos nga Pilipinas, kag mga dalagtuman nga balita nga nagakatabo sa palibot sa atong sinipungsod Pilipinas. Kag syempre, pwede man ta maka-open na sa YouTube, pwede man ka mo dira, search nyo lang sa YouTube ang Action Radio Bacolod. Ada dira mga live videos sa Action Radio Bacolod. As mentioned, ining bag-o sa karon namon nga nabatian nila humaling kay ina sang aga ba may naga-private message, may manawag mamangko titaw. Ano na titawi ang ARB 4-piece man? Ang 4-piece, sabi ang 4-piece na programa sa gobyerno. Hindi, ang ARB, Action Radio Bacolod 4-piece. Number nga 4 and letter P. Labuti ngayon, 4 ka letter P na siya. Ano ina sa munang pagbulig, sa pagtuon, paghatag, paglaong. Muna siya na ang ARB 4-piece. Pagbulig sa pagtuon, paghatag, paglaong. Ini nga programa sa Action Radio Bacolod, pamati ka mo sa mga nagapamangkot. Sa mga nagapamangkot niya Tita Wilma online, sa mga nagapamangkot man, kag syempre, ang ARB pagbulig sa pagtuon, paghatag, paglaom, sa nasiling na naton, gin-design gini sa tutuon lang para sa mga estudyante naton mo, na? Mga estudyante, pamati nga may mga pinasahi, mga matahong, inspiring nga mga istorya
nga makatandog sa mga balaytsagon, makahatag sang leksyon sa ibang paginaton nga mga kauturan. Okay? Kay kabalo ka mo tungod sa COVID-19 pandemic nga ini, apektado ang pagtuon sa aton mga kabataan, di ba? Ilabi na sa mga estudyante, when we say estudyante, ina mga kabataan naton nga na-enroll para karon nga tuig. Full year 2020 to 2021. Amo ina sila, no? Kag-ari ay sa katayuan sa Action Radio Bacolod nga makabulig man sa atong sa mga estudyante. Ginbalay ini nga programa. Ha? Para makatapos man sa ila pag-eskwela ang atong sa mga kabataan. Madamo gid sa ila nagatinguha sa pihak sang pagsakripisyo kag pag-antos nga atong sini naagyan tungod sa pandemic. Di ba lang mga anak? Yes, Tita We. O, subong, damo, kabalo kita, tungod sa pandemic, di ba may mga estudyante gani kita nga wala pa-enroll sa ilang mga kabataan. Kaya masiling paano man din namon, Tita Wilma, ipa-enroll namon, butang namon sa kapahamakan kabuhi sa namon kabataan. Pagkatapos, karon ka hatag sila modules, tapos kung mag-online classes, pagid. Anong ibakal namon cellphone? Ano ibakal namon sa ila sang laptop? Ano ibakal namon sa ila iPad na pagkatapos ko may ara, ano naman ang amon ipaload, abi para sa ila, do something nga amo sina. Amo na siya dira ang katuyuan sa Action Radio Bacolod. Nagapangita ang Action Radio Bacolod sang siyam sa mga deserving students. Siyam ka mga deserving students na nagakinahanglan sang cellphone o kung tablet nga ila pagagamiton sa pag-eskwela nila tungod sining online classes sa karon. Diba sa nagligad to nga simana na mention to ni Tito Wilma nga aton mga kabataan may ara time mo, di ba? May ara sila time sa online classes, may elementary, depende sa grade level ng kabataan, di ba? But silingon ining deserving, ining siyam ka mga deserving, sa tanan-tanan ng mga babaton ng mga sulak ng Action Radio Bacolod, may ara gidya deserving student. Inang siya mahalin sa tatlo iya ka level sa edukasyon. Elementary, high school, kag college. Amo nang ginatawag na primary, secondary, and tertiary education. Di ba? Okay. Ang hinuon ng ginaton mga anak, amo ni ay, muni ano, Tita Wilma, ipadala ang imo istorya. Diin mo ipadala sa official Facebook page sa Action Radio Bacolod. Batian nyo na? Ha? Ipadala ninyo sa official page sa Action Radio Bacolod. Sa mga naga-Facebook Live, amo ini ang official page ng Action Radio Bacolod. Di ba, Dok? Na kita live. Okay. Anong matabo dera? Okay. Pwede ka man, kung ino istorya, pwede yan, no? Nga estudyante ka. Kung ikaw naman, isa ka individual, let's say, may kilala ka di, pwede ikaw makarekomendar. Basta makita mo nga deserving siya, nga makabaton sa cellphone o kung tablet. Diba? Para sa iya pag-eskwela. Pwede mo siya marekomendar na basta nagakinanglan sa bullying. Si ikaw mahimo sa iya story, diba? Kasi sa iya na makadtong premyo. Okay. Sino maka-entra? Pamati. Sino maka-entra, Tita Wilma? Mga estudyante sa elementary, secondary, tub-tub college level, na-enroll sini iya nga academic year sa nahambalan ni Tita Wilma Kaina 2020 to 2021. Kinanglan naka-enroll ikaw. Kag kinahanglan ikaw pumuluyo sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Thanks, Jay, na kinahanglan din. Kinahanglan taga Negros Occidental ka or taga Bacolod ka nga estudyante. Kag, sino pa gid? Ang mga estudyante, syempre, Tita We, nga wala sang cellphone o kung tablet nga ginagamit sa ila pag-eskwela. Di ba?
Mga estudyante nga may pinasahi nga istorya, nga ang ila istorya, angot sa ila paghimakak, sa ila pagbakas, pagsakripisyo lamang nga magatapos sa ila pag-eskwela. Gets nyo, children, mga nanay kag mga tatay, tita or tito, sa inyo dira nga mga nagapamati? Yes. Pero paano magka-entra? Are, ang himuon nyo. Paano, Tita Wilma, magka-entra? Una, siyempre, kung makakadto ka mo sa aton di Facebook page, na mo, una, i-like mo, kag i-follow mo, ang official Facebook page sang Action Radio Bacolod. Nan. Kag i-share mo ina nga post. Intindihan mo? I-like mo kag i-follow mo ang official Facebook page sa Action Radio. Kung wala pa bala, ikaw nga pamati sa radyo, kung may Facebook account ka, kadto ka. Search mo ang Action Radio Bacolod. Kung makasulod ka na da, i-like mo na siya, anay na. Pag-like mo, i-share mo ang Action Radio Bacolod na. Ikaduha, ipadala mo ang imo istorya. Sa diin, dira man mismo sa official Facebook page sang Action Radio Bacolod. Ilakip mo imo picture, butangan mo sang subject nga, butang mo imo picture doon, butang mo na yung subject, ARB for Peace. ARB for Peace. Ang ARB, capital letters na tanan, tapos number nyo 4, and capital letter P, apostrophe S. Muna siya ARB4S, klaro na ha. Kag, ilakip mo man ang imo kung ilakip man sa imo mensahe, ang mga masunod. Sa imo bala nga message or letter, butang mo gid ang imo ngalan, kumpleto nga ngalan. Ha? Kumpleto mo nga ngalan, imo edad, imo address, imo contact number kung may ara, kag kung ano ka nga level sa edukasyon mo. Grade level ka, o kung butang tabi elementary level ka, high school level ka, or college level ka. Kag ang eskwelahan kung diin ikaw na enroll. So kita mo ha, amuna kaid-id kami para sa aton mga kabataan nga mga matutom nga hindi gid makasarang magbakal gadget. Kinahanglan mo kompleto nga ngalan, imo edad, imo address, imo contact number, kung ano ka nga level, no? Ano ka nga grade or ano ka nga year sa high school or ano ka nga year sa college. Kag ibutan mo man ang eskwelahan sa diin ikaw na enroll. Then, saysay mo da ang imo istorya. Ipaathag mo kung nga deserving nga makabaton sang cellphone or kung ano man nga gadget. Explain mo da na kung nga nagakadapat ka gid nga makabaton sila. Ang aripagido, ang istorya mo dapat masulat sa Word document. Amo na mabulubudlay sa hindi kabalo. Pero ariho, kung hindi ka kabalo kay wala kaya cellphone, wala ka gadget, pakishare na. Pakishare ka sa kung si Manong mo da or tupad mo balay or suon mo may ara. So kay may intragid ko so, kay bakit magdaog ko sa Action Radio na sa ARB40, kasi may ara man ko, kung di makaano man ko, makaupod man ko online sa mga classmates ko, kung mag-klase sinis, di ba? Kaya patudlo ka kung may Word document, ang ila sa cellphone or ano nga gadget nila, ila laptop da or ang ila iPad da, kaya kabalo na sila. Kabalugig ko kamo nga mga kabataan, tama ka-advance sa inyo. Hindi pa gani kami kabalo, sila kamuya kabalo na. Hindi na mabudlay para sa inyo. Pero kung nabudlayan ka mo sa pag-saysay man sa inyong istorya, kay pag-plaster sina, pabulig ka mo kung sino kay mama or papa ang makahibalo magsaysay sa inyong sitwasyon. Kay tita or kay tito, dira. Para nga makita, gid bala nga, ining deserving sa gid nga makabaton sila. Okay, Tita Wilma. Paano papilion? Paano pagapilion ang madaog? Ginaisa-isa ni Tita Wilma, sika na sugod na sugod na tamo, no? Paano pilion ang magadaog? Okay. Ang Action Radio Bacolod, magapili sang tag 5 ka finalist sa kada educational level.
Both silingon, ang mga finalists ngayon na may 5 kita finalist sa elementary, may 5 kita finalist sa secondary, may 5 man kita finalist sa tertiary level. Elementary, high school, kag college. Amo na siya. Sa wala makaget sa secondary and tertiary. Di ba? Inang 3 ka level sa edukasyon, may tag-5 dira ka mga finalist. So, ina mga istorya ninyo nga mga finalist nga ina, basahon ina diri sa programa nga This Is My Life from 1:15 in the afternoon to 3 p.m. Lunes hasta Sabado. Bot silingon matag 15 letters na basahon ina sa This Is My Life. So, kada isa Tita Wilma, 3, no? 3 ka mga istorya sa kada educational level ang makabaton sa cellphone o phone tablet. Yes nyo, mga anak, kasi sa kada level may finalist mo. Di ba? Sa kada level, tag 5 ang finalist. Sa kada 5 na nga level, may 3 na kamadaog na magabaton din sa atong sa gadget. So, ang mga nabilin nga hindi mapili na makabaton gihapon nga hindi makabaton sa gadget, makabaton gihapon ka mo sa 500 pesos nga load. Kag ina, personal gidya nga idulong sang Action Radio Bacolod. Ang inyo mga prices, personal ina nga idulong sang Action Radio Bacolod. Gets niyo mga anak, kung may further question ka mo, pwede ka mo magkapamangkot sa itong sa chat room, pwede ka mo magkapamangkot sa Facebook page sa Action Radio, kay Subton ka mo. Okay? San una, pwede makapadala sa amon entry, Tita Wilma, ay pwede na din. Pwede din makapadala sa inyong mga istorya umpisa karon nga adlaw October 12 until October 19, 2020. Buot silingon umpisa karon nga adlaw tubtob October 19. Isa ka semana na kinahanglan mapadala ninyo ina. San o kag paano mahibaluan ang resulta? Iga-announce ang aton mga winners sa October 26, Lunes man ina nga adlaw. Okay? Kag ang mga winners ipalayag sa mga programa sa Action Radio Bacolod, kag inyo man mismo mabasahan sa official Facebook page sa Action Radio Bacolod. Okay, gets nyo mga anak. Sa mga may question na okay, very open din si Tita Wilma. Pero ari lang kita gamay nga reminders. Sinuman, basta mga empleyado, pamilya sa mga empleyado, tubtob 3rd degree, hindi tayo pwede, hindi ka mo pwede maka-entra sa sini nga programa. Para matagaan man oportunidad ang aton mga kauturan, ang aton mga kabataan nga mas gid nga nagakinahanglan sini. Okay? Isa ini kadako nga bulig para sa aton sini mga kabataan. Alas 2:04 na Action Radio Philippine Standard Time ay titawe ang aton anay matahom nga lelentunon para sa aton mga palangga nga mga tagpalamati from Connie Francis. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan tingog sang probinsya Where the Boys Are by Connie Francis. Actually, si Connie Francis is may edad na ni sa subong, di ba mga young ones na natao si Connie Francis December 12, 1937 sa Newark, New Jersey, USA. Si ang genre sa iya siniambahanon na sa Where the Boys Are, si traditional pop rock, kag rock country, kag vocal jazz. Amo na iya mga kanta nga na anuhan niya. Okay. Kag actually, si Connie Francis, kung ginang iya kila pagkaglala sa iya ngalan, Connie Francis. Pero sa kamaturan, sa matudtod nga kabuhi, siya si Concetta Rosa Maria Franconero. Ba, puwerte. Grabe, puwerte yung halan, no?
kung sa ito na mag-pronounce is Conchita, Conchita kay Concetta mo, Concheta Rosa Maria Franconero, better known as Connie Francis. Isa ina siya ka American pop singer, anay actress man, kay top charting female vocalist sa late 1950s, kay early 1960s. Although nga ang iya chart success mga second half bala sa 1960s, no? Kag yes, si Connie Francis nagapabiling ina siya that time nga kilala iya sa patag sang pagkonsyerto. Diba, Tita Wilma? Kag December 28, 1960, maulap pa ni, on December 28, 1960, December 28 is Innocents Day, diba? Okay, December 28, 1960, ang pelikula nga Where the Boys Are, iniging buksan sa mga sinihan sa bugos gid iya nga Estados Unidos. Okay, 1 month later, on January 16, 1961, ang theme song nga ini Where the Boys Are nakasulod sa Billboard Hot Top 100 chart. Kag pagka March 20th, 1961, nagsaka pagit siya sa number 4 sa sulod sang isa ka semana. Nagpabiling siya for 15 weeks sa top 100 with 5 of those weeks nga ara siya nagapabilin sa top 10. But sa 15 weeks, no, pinsa doon mo sa sulod, yes, ara gito siya sa top 10. Okay. Kag ini nga lalantunon ang Where the Boys Are, gin-record ni Connie Francis sa anong panagkalain-lain nga mga lingwahe. Ano, Tita Wilma? German, French, Japanese, Italian, Neapolitan, kag Spanish. Kag tungod sina ang resulta na labot niya ang number 1 sa 15 ka mga pungsod. For si Connie Francis. So, amo ina nga gamay ng ganyan information na hanungod sa kay Connie Francis sa iyang bahanon nga Where the Boys Are. And as goes on, Action Radio Philippine Standard Time, balik si Tita Wilma para sa itong sulat pagkatapos ang pilaman sa mga importante na mga commercial. Whatever your laundry needs, Pride detergent is all you need. Damo sa ilaan na daligid. Relax! Miss Heaven Heaven, mayong hapon Miss We, salamat kid. Roy Hitsanova Hisura, keep safe, and God bless Tita Wilma. Ginesugon, hello Tita Wilma, mayong hapon, keep safe, Tita. God bless. Annalisa Lopez Liganipa, good afternoon Miss Welms, watching from Anapla. Renan Panton de Lima Pacquiao, mayong hapon Tita Wilma. Aha. Ada naman kasulod ng aton sa mga money trading, no? Relax lang ka muda. Okay, wow, Tito We, nice color. Okay, luming ka, Tito We. Thank you, good PM lang sa imo da. Stay safe always, and God bless you from Virginia, San Antonio, Alpinda. Aha, nudes. Nitra Mac, mayong hapon to, we watching live diri sa DSB Pontevedra. Wait lang ko, family ka Martin. Kag Jose Magcalturilla, good PM Tito We, monitor FB Live, God bless. Thank you man. Kay Alex Montesa, mayong hapon Tito Wilma. Kag Inday Gino Cesar, good afternoon Tito We, monitoring always. Love you. Thanks, Git. Almera Alpon, mayong hapon lang Tito Wilma, always watching FB Live. Greet ko lang, tita, sila ni Mama Gaudencia, kay Papa Chulito, Lola Florencia, KY Ezil, or KY, kay capital letters, mo kay Izel. Dira sa inulingan ka pamatigid sila sa buong tita, salamat Kag dira man sa Hacienda, Sacho, sa akong asawa nga si Almera, kag sa mga anak ko, Juvie, DJ, JM, kag sa tanan man nga pamati subong mayong hapon. Salamat Tita We. Greetings from Chuchi Catasio, watching from Cavite. God bless.
Turko, diyong ko, tawe mayong hapon sa tanan, mayong hapon man sa imo. Idilaos, good afternoon, Tito Will. Mag-monitor kami ni Nana Isabel dari sa K-Town Victorias. Thank you, Tito Wilms. Thank you man sa imo. Okay. Wala akong inaka-weather, pero pila na, subong 30 degrees Celsius ang ato mapacheck na temperature. Karon nasa nagahambal na sa update natin kay Timay Bagyo. Okay, relax lang. Mabalik si Tita Wilma, dugay-dugay. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo,
Wilma. Ang kabuhi sang tao, napunan sang kalipay. Kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ay Okay, ang atong tagpadala sa iya sulap sa karon iya nga hapon. Pagi sa ito na messenger. Yes. Babayi ini siya. Nga nagka-problema sa iya partner. Ha? Nagapatawag sa ngalan Melissa. Kagamansay ni Melissa kay Tita Wilma nagasiling. Dear Tita Wilma, una sa tanan, nagapangayo ako sa katakuran. Sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life. Tita, pareho sang iban, ako may problema man. Natungod ini sa akon live-in partner. Tawgalan siya kay Jonas. Si Jonas, 22 years old, kag isa ka college dropout. Wala pa siya nakatapos sa iya kurso. Third year pa lang siya, Tita Wilma. Dakit na lang tayo. Pero hindi na siya gusto na mag-eskwela pa. Kag hindi na siya gusto na tapuson pa ang iya kurso. Subong wala siya sang obra. Kag nagasalig lang siya sa hasag sa iya nga bullying, sang iya ginikanan nga may sarang sa pangabuhi. Kung tan-awon balatita, pwede man siya nga makatapos. Kay handa man ang iya ginikanan nga buligan siya sang inubayad niya sa eskwelahan para makatapos lang siya. Mas pagit siya nga nadulaan sang gana nga mag-eskwela sang mag-pandemic ang COVID balata kag subong online nga pag-eskwela. Sa amon balay, Tita Wilma, katuod lang, pulos computer game ang iya gina-intende. Ako lang ang nag-aobra bilang isa ka teacher. Kagpilit ko man nga ginapaigo sa amon nga duha ang magamay ko nga insa. Wala pa kanisan bata subong tungod nagapills ako. Hindi ko gusto nga ipasinghalad ang future sang mangin bata namon sa isa ka amay nga wala obra kag wala sa ineskwelahan. Kina-convince ko siya, Tita Wilma, nga mag-eskwela. Alang-alang man lang sa amon, maayo nga pala abutin. Gusto man sa iya ginikanan nga magpakasal kanya. Pero ako ang nagapamalibad. Kay gusto ko na magkatapos anay siya sa iya pag-eskwela. Ako naka-graduate sa education, kag nagatudlo ako subong sa isa ka public school. Honestly, Tita Wilma, much in love with ako kay Jonas. Gani ginaantusan kag ginasakripisyuhan ko din ang kanya. Gusto ko nga magbago ang iya outlook sa iya life. Ano ba lang himuon ko? Dali lang kutob. Dali. Okay, sa itong Sinilato Sander, nagpatawag kay Melissa, karon niya nga adlaw sa imo, salamat. Pag
maayong hapon man sa inyo. Nakita natin kung anong problema mo sa partner mo. Man kabudlay ni pangkumbensihon ng mga tao, ining, sorry ha, kung maigo man ka mo ha, sakit man ihambal, ining mga nagabuang na sa mga computer games, o kung nalulong sa computer games, o kung ano pa, nga term ang magamit para sa inyo. Pero, saludo lang yun si Tita Wilma sa inyo, Melissa, tungod wala ka nag-surrender. Kumbaga wala ko sa Tagalog, pag ginatsagaan mo siya, no? Basi pa man lang magbago siya mo, di ba? Pero kung sa pihak sa diferensya ni Jonas, hindi mo siya mabulagan tungod sa iya kinaiya kung sa iya datasan. Kaya kung lang taon kung amo na kag wala iya pagbago, wala kag man paabuton sa iya. Kung iba na ginbayaan na siya, nakigbulag na ina, galing tungod sang law mo sa iya, ara nagaantos na. Nagaantos ka, ginatinguhaan mo, nga mabuligan man siya, kay basi pa man lang. So, antuson mo, kag padayon man ikaw nga maglaom, kay basi sa ulihin, nainganyo mo man siya, nga magbalik sa eskwelahan, kag makapadayon, kag matapos niya, ang iya sininga, pagtuon. Di ba Tita Wilma? Hindi kayo magdula. Ako iya mahambalan ko, hindi ka magdula kang paglaom. Kaya ni ara ginaya mga instances or mga matabo one of these days or saan uman nga makapasanag sa iya paminsaron. No? Magkapasanag sa iya paminsaron kag makasulod doon sa pensarya nga ay may obligasyon kung gali, ay may dapat kung gali himon para sa kaugalingon mas nami di ka gali ang makatapos sa sakong pag-eskwela. Pero kung medyo malawig-lawig na yung pagsakripisyo sa iya, hindi Melissa, tandaan mo ang tanan. Ang tanan, ilabi na ang pagpasensya, ang pag-antos, ang pagpalawig sa imo Korea, may katapusan. Ang tanan sa kalibutan, may katapusan. Amo na bala, kung kayo tagasulod man sa pensar mo, siguro, sa pensar man sa mga makarelate, na dito, tub-tub, saan ako pwede nga maghulat? Tub-tub, saan ako pwede nga mag-antos ka magsakripisyo para sa iya? Tub-tubuhi. Amo na kamaluko nga nagalibugin ang ulo mo nga gusto mo subong pa lang mapukaw mo na kag mapabugtaw siya sa iya ginabuangan sa karon. Nga oy may pangabuhi ka na. Ay may pala kinahanglan preparahan na to ng aton pala abuto. I'm sure siguro wala yan na paminsar yan may palabuto. Pinagsabi na kong gasalig sa balanga. Gasalig siya nga, ting ginikanan niya may kaya. Ti iya na yung ginikanan niya, manggandi niya iya, di ba? Na-injet. Kabalo ko nga, hindi man siya magbulag sa imo tungod sang love niya man sa imo. Basi pa man lang one of these days, matayningan mo siya, nga makumbinser mo siya, nga magpadayon siya pagtuon. Isa na lang katuon, asista niyo mo pag-eskwela. Importante dito na. Pero kung hindi na siya, ay, kung daw wala man lang, ang imo nga pagsakripisyo kag ba, daw wala iya pakundangan, kag wala pa si alam sa kalibutan, hindi ka na dahil magpalawig pa, bayai siya, o ara ng sitawe. Oo, masakit ina nga panugyan, pero pagsakripisyo ka sa uli, maghinulusol ka man lang bala, na ikaw nagapaningwa, tapos daw wala siya labot sa kalibutan, ano pa? Realidad din na kayo nagkakatabo gid na. May ara nga nagabuang sa computer, sa ila disyo, nagakaputo ang ila negosyo. Kaya nga wala na sila tan kay ara lang na sila nga daw ano gidabi makuha nila. Kasi kung may kwarta na dahaw, daw mao na bala di ng kwarta da, makabulig sa imo pangabuhi, makabulig sa imo future. Inyo kalingawan malang na, pero lang tawon yun ang inyo pala abuton. Kaya nga, amadasig nga nagaligad ang oras, inadlaw siniman, yes, ang mga tinuig. Paano pa ka mahulag kung ugod-ugod na guro? Amo na, di ba tawe? Pero ako'y nasuggest lang ko niya na siguro kung mabulagan mo siya,
Kaghambalon mo siya nga, kung ready ka na, baliki lang ko, pero kamo ko na mo ng imo, yung panindugan sa life mo, okay, go ka na lang, go on your own way ka na lang. Kaya ako ma-plan naman sa akon, para sa akon man pala abuton. Kung makatapos ka na sa imo pag-eskwela, balik ka kung gusto mo. Kung may obra ka na, balik ka. Trama kung may obra ka na nga, hindi kung ano din na klase ng obra na pangita mo man nga kung i-income, kundi stable job, di ba? Nga makabulig man sa inyo. Okay, balik ka, kaya ari lang ako nagahulat. Kung makita ko nga, responsable ka na nga klase siyang tao, ara lang ako. Palangga sa palangga, love kung sa love. Pero kung wala ka prinsipyo nga klase siyang tao, kag wala ka panindugan, kag wala ka plano sa kabuhi mo, nga isugal ko man ang palabuton ko sa imo. Magpakaisog kaya dahil. Ihambal mo gisaya nga importanteng edukasyon, kag ulihig siyang paghinulsol. Kung mag-antos ikaw sa ulihig. Na, ulaton mo pa nga maghinulsol ka, syempre hindi, di ba? Kung pwede mo palang mabago ang tanan subong, why not? Ang problema lang gito kung paano mo siya mapamuklat. Paano mo mapabatyag sa iyang matudtuod na realidad. Kung ikaw girl, or ikaw Ma'am Melissa, kabalo ka dyan, ikaw nakabalo ka dyan, kung ano ka, dako man sang gugma niya sa imo. Imo gidi insist sa iya, kung daw ano ka importante sang edukasyon. Masuwerte siya kami ginikanan siya, ang sapiak sa niya sitwasyon nga, gaopo niya kung mga duwa, willing pang ginikanan niya nga pa-eskwela sa iya. No? Ang ibang gani, gusto mag-eskwela, pero wala, kaya wala ikasaran. Nag-aantos, mag-sakripisyo. Inangangga lang baladay nga, balanon kay balanon mga muna nga pangidaron, kung inag mo na nga inag, pero nagatigaan, ari bildi, away mo ka mo permi. Alalay lang siya. Okay? Melissa, ari man ang bahanon nga ginadulot ko, sa imo para sa imo living partner na si Jonas. Halin kay Nono is Don Yuka. Aga pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Noon, in the Melissa, doon lang, from Nonoy Zoniga, kabaluman kita kung sino si Nonoy Zoniga. Pero totoo na ngalan ni Nonoy Zoniga is Zeno Zoniga. Ayaw yun na sinunoy. Nonoy Zoniga. Diyan na siyang POPM, Pito Wiloman, no? Kabalugid kita ng singing career ni Nonoy Zoniga, naging active na 1971. Kag naging inspirasyon iniiambahan nun doon lang sa mga tao nga wala makatapos sa ila pagtuon, kag sa uli sa ila pagpangabuhi nagahinulsol. Na kag magsiling, ay kung natapos ko lang nga akong pag-eskwela, tani, amo na bala, tani may dungog na ako, may mapabugal na ako, nga iatubang kag ipabugal sa akon mga ginikanan, sa kung sino man, anhon mo man, anhon mo kay si, kung kaisa ang tao, kabudlay pa intindi mo. Kag makasiling ka bala nga kung nakatapos ka sa imo pag-eskwela, siyempre, daw halos tanan, mahimo mo. Kaya nakita mo kang nabatyagan mo ang success sa imo sinikabuhi. Kaya nga, doon ay kaya kong doon kaya kong pagbawal buhos ng ulan sa panaginip ng kita mahagdan tuwina, doon lang. O, siyempre, kung na hindi Melissa, no? Kung makatapos lang siya, ang ayhan niya kalipay. Ang makatag niya sa imo, kag ikaw man para sa iya. At kung kaisa, amuning hambal naton, ang bisyo, ang barkada, ang bisyo kag ang ginabuangan, hindi masiling nga malain, nakadepende sa tao kung paano nimo i-handle din sa kabuhi. Kung hindi tungod sa imo bisyo tani nakatapos ka na, di ba? Kinahanglan sa inyo nga mga kabataan, sa mga estudyante naton, ang inyo pagtuon
tagaan nyo gid importansya. Kay amo ina makahatag katumanan sa inyo mga handom sa ulihi. Bisan hindi pa 100% nga ma-achieve yung inyo goal, pero makatuluti bawas kamo sa inyo sitwasyon sa karon. Okay? So ina lang nga natin magkomentar kag mahambal uli sa imo indemnili sa pagsambahan ni Norizon ni nga doon lang. Alas 2:21 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa itong mga kauturan dira nga nagaproblema man sang ila sini nga mga pinalian sang Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang... Ako gali si Melchor Legaspi, marketing manager sa isa ka private company. Ako ay proud kag satisfied nga. Sa tanan. Good afternoon, Tito Wams. Ga-monitor kami ni Nanay Isabel dari sa Town, Victorias. Thank you, kid, from Idilaos. Rose Guevara, very safe. Siling niya, thank you, kid. Rosa Medion, mayong hapon, Tita Wilma. Ask lang ko tani kung pwede i-message lang sa page Titang Story na kung hindi may aragin kita criteria nga dapat sundon, day. Ha? Kung wala mo mag-get sa akong explanation, ara na post mismo sa aton na Facebook page, pwede mo na siya maisa-isa kung paano. Ha? Kinanglan sunod kita sa mechanics, okay? Since si Eva, mayong hapon tawi, happy listening from Riyadh, Saudi Arabia. Thank you, kid. Yes, Ulysses Avelino is watching. Thank you so much. Salamat kag salamat, kid. Kag, okay, don't worry. Sa mga nagapamangkot na pala sinyang aton nga, nga ARB 4-piece. I don't worry, kid. Ara lang, mahapos lang ina. Okay, kay Ross May, yes, Dion. Kay Leone Grace Laparan. Kay Nudes Nitrama, good afternoon. Kay Nining Grisha Niepes. Kay Chin Hisulgon. Lourdes Arellano, thank you, kid. Mayong hapon man nila kay Fernie Espaniola, kay Precious Gem, Drod Countoy, kay Jonah Baroma Salundagit, kay Daisy G. Spanis, kay Jennifer Deslate, mayong hapon man kay Alex Montesa, Ryan Montesa, good afternoon, Myla Primavera, kay Russell V.U., Liza Libuon, salamat man kay Noor Abdi, good afternoon man. Almera Alpon, yes, nag-greet na nakagina, girl, no? Kay Francisca Puso Madaraso, Lodovico Hanito Jr., Ellie Mandeli, kay Karina Ricudo, Alex Fuentes, kay Relisa Rhino Oliver, William Barrera Binias, yes, thank you, kid. Kay Flora, sino to? Nel ni Realista. Ay, Nel ni Realista, good afternoon lang na sa imo, no? Thank you, kid. Okay, enough na ina. Mabalik lang na karon si Tito, ha? Okay.
nadapya na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa Ni ang natungod sa insulin plant, kay kabalo na kita insulin, una say word insulin niya, bulong niya tawi sa diabetes, di ba? Pero abi ninyo nagapadamo pa na sang good bacteria sa atong tiyan. Ining ginatawag nga insulin plant. Okay. Kabalugig sa nga sa karon, nagalabot na sa mas sobra 100 million ang populasyon sa mga Pilipino. Sometimes, ang mga may diabetes nagalabot sa 5 million. Ma-imagine ina na. Diabetes ang mas nga ginakahadlukan nga mas sakit sa karon sa mga Pinoy. Nga tungod dira ang ginatawag ni nga insulin plant nangin in demand. Kadamo sang naga-income sang dako sa pagbaligya sang insulin plant. May ara kamo dira ko may ara pero thanks God nga hindi ko diabetic, no? May ara gani nga nagapwesto gidira para ma-plasta nilang ginabaligyan nilang insulin plant. Sabihin, ang nagabaligyan mismo, do hindi iya makapati nga maubos ang iya ginabaligyan insulin plant. Ang iba naman dira iya siyempre nagakwatan sa pagbaligya sila nga klase sang tanom. Amo ini makabig sa karon nga numero 1 nga medicinal plant. Mga sila nila selling like a hotcake ini insulin plant nga ini. Titod-tuod gid man hindi man gid insulin plant ang ngalan niya sina kundi spiral plant. Kay nagadako na siya nga pa spiral insakto na siya gani ang tawag ina sa iya nga spiral plant. Okay? Kag diin siya nami magluwas sa diabetes. Effective ni siya sa mga may mataas nga blood pressure. May pang hypertension ikaw nani nanini siya. Sa mga may sakit ni kidney. Yes. Effective siya sa nasiling na naton sa may mga diabetes taas imo kalamay sa dugo, di ba? Kag nami man ni siya nga bulong ang insulin plant, ay may angot sa atong digestion kay nga isa ini siya ka natural prebiotic nga nagapadamo siya sang good bacteria sa aton tiyan. Na kag makasarang man siya nga pierdihon or lutuson inang mga free radical nga nagasulod sa atong lawas kag tagaan proteksyon ng atong lawa sa atong sinibugos nga lawas. Idi wow, no? Kag nami lang gali ang insulin plant para sa sodium kag water retention sa atong lawas. May diuretic properties man siya. Kasarang ni siya nga magtunaw sang
mga fat deposits kag toxin sa aton atay, mugo sa aton atay, kag ini man ang isa sa mga ginapatihan nga anti-cancer. Okay? Mapanubo yaman ang imo blood cholesterol sa imo sinidugo. So, sa karon padayon man ang pagtuon sa insulin plant, kag abi ninyo, nagakakibot sila. Kaya nga padayon man ang pagdamo sa mga madiskubrihan na mga ginabatsyag na mabuligan sa insulin plant. So, tanong para hindi ka mo mabudlayan. Yes. So, ang gamay nato nga information na tungod iya sa insulin plant para man karon nga adlaw para sa inyo mga bulubad-check dira. Okay? Relax lang as Tita Wilma, magabalik pa para sa ating horoscope naman pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pasibal. Sample Plus Gold. Ko si Mercy, harap po nga Moranas. Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Action! Radio! Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang makaaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Tita Wilma, kadto na kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa kahoroscope sa karon iya nga adlaw, Lunes, Oktubre 12, tuig 2020. Ang una natin nga zodiac sign karon nga adlaw, Libra. But anyway, sa mga nag-celebrate anay sa ilang mga birthday today, happy birthday! But kalitan ka man ito. Belated happy birthday. Now, belated happy birthday kahapon kay Action John Diaz. Happy birthday sa imo. Kay Mami Diana Consolacion, mga tayo Isabela, dungan-dungan get. Belated happy birthday sa inyo. Okay? Yes, Tita Wilma, rin na kita sa Libra. Ang mga Libra, na tao Setyembre 24, Oktubre 23. Libra, sa kada tao nga naghatag sang kalipay sa imo, ang katumba sinabi ang grasya nga hindi matupungan sang bisan ano kadako nga manggad. Padayon na ang plano mo man nga pagbisita sa isa ka madugay mo na nga abyan. Pero maghalong sa gudyan. Mga maswerte mo nga mga numero, 33, 13, 43, 25, kag 52. Lucky color, ruby red. Sa mga Scorpio, ang mga Scorpio na tawo Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22. Ay, Scorpio, kung may gadget ka sa Nosay Morris, kung magpasalamat ka, kung may ara ikaw na.
Madamo man nga mga blessings ang dapat mo pasalamatan sa imo kabuhi suno sa imo horoscope. 15, 22, 33, 45 kag 55 mga masuwati mga numero, lucky color, violet. Sa mga Sagittarius naman, ang mga Sagittarius na taon Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21. Magsalig ka sa mahal nga Diyos Sagittarian, tungod nakahibalo siya sa mga kinahanglanon mo. Isipon mo lang ang mga grasya nga imo na angkon kag magpasalamat. Mga masuwati mo man nga mga numero 54, 35, 24, 40 kag 15. Your lucky color is dollar green. Mga Capricorn naman, ay mga Capricorn na tao Disyembre 22 Subtobinero just 19. Abitalupang daman Capricorn, ang mga husto sa kaugalingon mo kag sa imo isig ka pareho, ang mga maayos, ha? Kag ma-realize mo man ang mga, ma-realize mo ang malipayon nga kabuhi nga imo na experiensyan karon nga adlaw. Pero tandaan mo Capricorn, health is wealth suno sa imo horoscope. 32, 23, 38, 51, kag 41 mga masuwati mo nga numero. Purple is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman, Enero 20, tugtog Pebrero 18, at tinguhaon mo nga ang aton lawas importante kag isa lang sa kalibutan. Gani tinguhaan mo nga atipanon kag hindi mo pagpabayan suno sa imo horoscope. Amo ini ang mangyayari sa pag-angkon mo man sang maayo nga palaabuton. Hindi makatrabaho ka, may good palaabuton ka, no? Okay, mga masuwati mo nga mga numero 5, 14, 24, 28, 33, kag 40. Marigold yellow is your lucky color. Kag sa mga Pisces naman, ang mga Pisces na tao Pebrero 9, just 9, tugtog Marso 20, no? Mga Pisces, mangin blessing ikaw sa imo isig ka pareho. Hindi ka magreklamo para magapadayon ang pabor nga ara sa kamot mo. Magpabilin ka nga tampal. That's what mo nga mga numero 10, 20, 32, 54, 45, kag 50. Crimson red is your lucky color. Okay, una nga ba sa pagbasa na ito sa mga zodiac sign? Para mag-text sa ka-horoscope. Kay Mama Kalay, kay Arnold Gonzalez. Okay. Kay Marie Kalay, kay Pari Arnold Gonzalez. Kay CJ, kay Cassie dito sa Banga Sires. Sa may mansilingan, mayong hapon kay salamat kid. Mabalik pa si Tito Wilma pagkatapos na niyo. Life Extension Vitamin. Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bakulog man sa gihapon Patayon aksyon radyo Bakulog sa luto sa imo Patayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampingan Patayon Aksyon Radyo Pagkulong nun kag negrosanon Inyong pamatian
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, nag-Voltaire handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita. Standard Time in Ponto, Las Tres. Ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Upod kay Tito Wilma, pang-orasyo ang parata batik sa COVID-19. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Kag madamog nga salamat sa inyo mga palanggan natin ng mga tagpalamati. Ay pasensya mangutang anay si Tito We. Karon nga po, no? Pangutang na kita para sa inyo tungod wala na si Tito Wilma sa panahon. Tiuna sa atong sa niya pagpaalam sa pagpangalaga diri sa This Is My Life. Ang aton Bible verse for today, halin sa 1 Kings chapter 2, verse 3, it says, observe what the Lord your God requires. Walk in obedience to Him and keep His decrees and commands, His laws and regulations, as written in the law of Moses. Do this so that you may prosper in all you do and wherever you go. Salamat gid mga palanggan ito ng mga tagpalamati pasensya gid bawi lang si Tito We. Tugtog naman yung at once, standby sa may taong nga drama, mensahe siyang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,